Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Landing radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. 8.70% number Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:10. Kamusta naman mga pinalanggan na ito ng mga tagpalamati? Siyempre, inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Upod naman ninyo tub-tub-tek na stress sa Martes ng edisyon sa This Is My Life. Kamusta lang kamudara? Ano na ang atong sa mga sitwasyon? Kung nakapanyaga na, adi okay, pamo ka na bala. Kung nakapanyaga na, adi okay. Sa mga wala pa dira makapanyaga, okay man gihapon kay nga, nagapaninguha. Nga, makakaon. Kaya kabudlay kung magutuman mo, di ba? Okay, sa eton dira mga palangga, mga tagpalamati nga upod sa eton, sa ilatag sa mga transistor radio, na? Medyo polo pasensya kaya hindi gid mauntat ang pagpamangkot kay bisan kita gani, no? Umalin kay na sang aga lain niya sa eton gid palamatinan ang Action Radio Bacolod. So jutay nga paghangop, jutay man nga pag-inchende, no? Medyo may ara lang technical problems sa eton transmitter site sa may talok. Kung kaayo na sa gilayon na ara of the night gid kita sa inyo mga radyo. So, jutay nga paghangop anay sa siniya nga mga tinion. Kag magluwas man sina, ara ang mga nagatutok na ito nga mga kauturan, kag mga palangga, nga mga tagpalamati sa FB. Sa atong sa ni FB page, sa atong Facebook page, ang Action Radio Bacolod. Of the night kita dira, Tita We. Di of the night matagyapon, tub-tub-tak na alas stress. Okay? Yes. Pero pwede dira ka magihapon maka-participate iya sa eton mga mensahe. Mensahe sa diin pagpanamyaw sa inyong mga palangga, sa inyong mga friends, mensahe sa mga reactions sa aton ma-mentionar, mahatag, ma-share sa inyo diriya sa This Is My Life sa sininga hapon. Ang atong sa text hotline, syempre, arang 0963-757-09
Again, aton text hotline 0963-757-0874. Magluwas man sa aton FB page or Facebook page ang Action Radio Bacolod. Nga sa diin makita man ninyo upodra, magluwas nga opdanay kita live. Makita man ninyo ang aton sa mga bag-o nga mga natipon nga mga balita para man karon nga adlaw humalin kay inas ng kaagahon kag ina tubtub man karon iya sa tungang gabi. Basta mga updated nato nga mga balita makita ninyo ina sa aton sa Facebook page. Kag ang tanan naman nga mga matipon nga mga balita sang aton sa news center sang Action Radio Bacolod sa sulod sang 24 oras. Mabasahan ninyo ina pagkaagaman sa aton sa ni website. Kag pwede lang kamo makalag-in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa aton sa ni website, may ara man da po. May ara man da po, ara naman siya. May ara man da pro nga radio. So, i-click nyo lang radio, kita nyo man gyapon, updanay man kita gyapon. Di ba? Oo, Tita We. Kag kung gusto ninyo, ada pagit sa mga maluyagon sa YouTube, pwede kita ka-updanay sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. So, makita man ninyo kung maupod si Tita Wilma tubtub-tak na alas tres. Pwede ninyo dira man malike kag ma-share. Okay? Alauna 15, no? Alauna 15 Philippine Standard Time. Kaga magluwas man sina Tita Wilma sa sininga hapon, hatag kita update man syempre ang aton panahon subong kay ginabantayan ginaton ang aton sa ni panahon kay ti manug tapos ng tuig mo na kay ginabantayan naton sa pagsugalaw sa mga bag-ong tuig bala mangin maayo ang tanan no maayong dalagan sa aton panahon kag magluwas man sa mga dalagko nga mga balita nga makuha man naton na sa sini nga hapon ina may angot sa gihapon sa ginapangatubang naton nga pandemic ang COVID-19. Kag aton man basahon sa sininga hapon isa man ka mensahe isa kasulat paagi sa aton sa ni Facebook account via Messenger nga makuha kag natipon na dira ni Tita Wilma daw gintagaan ta siya ano kay daw about sa Christmas ang iya sini nga story na so ihingabot naton iya istorya sina bantayan ina karon kag aton man tag sa ka-horoscope and of course ang aton for your information FYI ano to gani Tita Wilma since nga ginapreparahan naton subong ang pagsulod sang tuig 2001 isa na da sa mga sulod sa pensa na ito na mga New Year's resolution tabalaanay, no? So, ang etong tupiko sa for your information sa sininga hapon, mga effective New Year's resolution tips for 2021. Pila lang na i-share ko sa inyo karon nga hapon. Ha? Pag magluwas na Tita Wilma, pila na lang katulog karon, buwas, gusto nga buwas. Okay, 3 na lang, ha? 3 tulog na lang, sug-alawon na neton ang tuig 2021, ha? Kag after Christmas, natulupang din neton ang mga dalanon, ha? Sa iton sinipalibot, daw medyo nagtawhay-tawhay ang trapiko, dili sa Dakbanwas ang Bacolod. Abaw sumugod naman Lunes kahapon. Asta naman na mag-31 bantay, no? Puwerte ang traffic. So, kung pwede, kung hindi man lang importante, no? Ang aton sining tinutuyo sa pagwa sa aton sinipuloyan, pabilin ka na lang daanay, safe ka pa, di ba? Kag sa mga nagagwa pa dayon man si Tita Will, mga nag-remind sa inyo sa aton mga healthy protocols, inatungod sa aton ginapangatubang subong nga pandemic, kag kabalugid kitang alerto man subong nga aton na ahensya sang gobyerno, ang ikaayong para sa ikaayong lawas. Kag gina-monitor hugot nga gina-monitor kag ginabantayan gid ang nagapasulod sa aton pungsod na tungod sining bag-o subong, no? Nga strains sang COVID-19. Preparar na tayo nga daan kinahanglan halong na ta proteksyonan taman nga itong sinika o galingon. Di ba? Ay mga senior citizen, kamusta? Nabatian nyo ng hambal ni Tita We, ha? Kinahanglan halong kag proteksyonan ang itong sinitag sa kakaugalingon.
Anyway, sa kutob sa malabutan naton sa sininga hapon, magluwas diri sa Dakbanwas sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos man nga Western Visayas sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan kag kaprobinsyahanan. Arang Negros Oriental Central da nga bahin sang Negros, yes dira sa Canlaon, mayong hapon lang da. Kamusta lang daan? Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo tanan sa dulunan sa Negros Occidental kag Oriental sa norte nga bahin syempre sa San Carlos. San Carlos City kag Bayawan hinubaan naman dito sa bahin sang sur nga bahin sang Negros Occidental kag Oriental. Ang aton man pagpangamusta sa inyo dara. Sa isla sang Guimaras, kamustang panahon ninyo dara? Okay lang. Yes, kayang-kaya pa raw tawe. Kayang-kaya pa. Sige, updanay kita dira ni Tita Wilma. Kag sa panay naman, isla sang panay sa apat ka mga probinsya, mayong hapon sa probinsya sang Iloilo, ilabi na dira sa syudad mismo sang Iloilo, na sa probinsya sang Antique, Rojas kag Capiz. Sa Palawan, yes, sa Masbate, Tita We, kag pila kapati sang Romblon nga mga nagapadala sang ilang mensay kay Tita Wilma. Hi and hello sa inyo diretanan. Advance Happy New Year, syempre Merry Christmas sa inyo gid kag sa bugos man nga pamilya. Ay, leuna 20 na Action Radio Philippine Standard Time, gamay lang gid nga update, refresh lang naton gamay ang dalagan sang ginapangatubang naton subong pandemic and COVID-19 diri sa Dakbanwas ng Bacolod probinsya, bugos nga pungsod kag sa bugos man nga kalibutan. Sa kung kahapon, di ba, wala kita sang na-record nga nag-positive, no? Wala sang na-record sa DOH Region 6, wala sang may nagwa. Te subong isa ang bag-o nga kaso. May ara na ang Dakbanwas ang Bacolod sang kadamuon nga 5,589 nga kaso sang coronavirus. Ang probinsya sang Negros Occidental may bag-o nga 5 ka mga kaso. So, may kabugusan man ang probinsya nga nagalabot sa 6,345 ka mga kaso. Kag sa ato naman Western Visayas sa region Western Visayas region, dala na ang diri ang Bacolod, Negros Occidental, ang tanan nga mga probinsya nga sakop sa Western Visayas. Subong nagalabot na ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas sa 21,449 ka kaso. 21,449 ka mga kaso. Kag magluwas si Tita We, no? Sa 21,449, nagdugang dira ang bag-o nga 30 sa bugos na ina nga Western Visayas. Sa 21,449 nga kaso sa sina nga numero, ang aktibo nga nabili na lang is 851. 851 kag ang kabuhi nga nadula nagalabot sa 646. Nagkalamatay bala? Kay nagdugang ang 15 ka bag-o nga kaso sa mga napatay. Pero ang naka-recover out of 21,449 cases, 19,946 ang naka-recover. Kay may bag-o kita nga record nga 25 ka bag-o nga naka-recover sa COVID-19. But silingon sa bugos nga kalibutan, ang record naton nahanungod sa coronavirus naglabot sa 470,650. Ang mga naka-recover dira is 438,780. Kag base man sa records ng World Health Organization or WHO, ang kaso ng coronavirus sa bugos nga kalibutan agay 81 milyones na sobra, na 81,669,521 ka mga kasos ng coronavirus. Kabuhi dira nga nagkaladula o mga nagkalamatay, naglabot na sa masiling naton 1,781,442. Okay, so ina ang update nga aton
mahatag sa inyo sa sining hapon na tungod sa coronavirus disease ining pandemic nga padayon man nga nagahalit sa aton sa bugos nga kalibutan. Magdugang pagid nga muna ang isang bago nga strain nga nadiskubrihan ti indi gid siya malikawan nga ang aton sa ni pungsod nag-aalerto sa karon. Pero antes man kita maghatag dugang nga detalye dara ang gamay lang gid sa aton mandalagan sang panahon, wala na low pressure area kay ting gina-monitor to sa aton Weather Bureau, no? Ang Pag-asa duha ang gina-monitor nila na subong suno sa Pag-asa wala na low pressure area sa sulod sa aton pungsod. Kay nga ang LPA nga ara iya sa bahin sang West Philippine Sea nakagwa na sa aton pungsod. Katapusan siya nga nasiplitan sa kalayoon nga 55 kilometro nabagatnan sang Pag-asa Island. Ang LPA naman nga ara sa bahin sang sidlangan nga bahin sang Northern Luzon natunaw na. Ay salamat Ginoo, na? Pero may isa ka LPA nga ginamonitor pagid subong ang Pag-asa. Pero ining LPA nga ila ginamonitor ara sa guwa sang pungsod nga katapusan ini nga nasiplatan sa kalayoon nga 1,165 kilometro sidlangan nga bahin sang Mindanao. Tiyang hambal sang Pag-asa sa masunod nga mga inadlaw, masulod ini sa aton pungsod Pilipinas. Kabay pa nga okay lang magulugal o magtupang ulan sa pagsugalaw kag pagsaulog natong sang bagong tuig, no? Basta wala lang bagyo, kabay pa, no? Kag sa weather forecast naman sa Pag-asa karon nga adlaw, sa bahin sa Batanes kag Babuyan Islands, naga-eksperyensya sila sa magalumon nga kalangitan may lapta-laptaman nga mga pag-ulan. Sa nabili naman nga bahin sa Cagayan Valley, kag probinsya sa Aurora, ariho ang ikog sang frontal system, amo inang nagaresulta sa mga pag-ulan-ulan dira sa ila. Tungod naman, tungod naman sa tross ng LPA, naga-eksperyensya man sa mga pag-ulan karon nga adlaw ang bahin sang Caraga, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Soxargen, kag Calayan Islands. Kag syempre, ang bugos nga Visayas, ang Oriental Mindoro, kag bugos nga Palawan, magalumon naman nga kalangitan nga may pagpanalithi nga ma-eksperyensyahan. Dala na kita dira. Inatungod sang localized thunderstorms. Ang temperatura nga ito'n nabatyagan para iya karon nga man nga adlaw hasta karon magtunggang gabi halin 24 degrees kainas ang kagawon. 24 degrees to 31 degrees Celsius. Si haring adlaw, nagbutlak, alas 6:20 na kainas ang aga, magatunod siya karon alas 5:36 iya sang kahaponanon. So, sa sining pila na kaaga, no, makita naton, kag mabatyagan naton ang kabugnaw, pagpaabot naman mga alas 9:30, alas 10, medyo mainit-init na ang silak sang adlaw. Amo nang hambal ko sa mga ara bala sa aton puluyan, mga nabilin nila, mga kabataan nga ginasaligan, ang aton sini mga upod sa aton panimalay. Dira nga nag-upod kay Tita Wilma every afternoon or sino man ang ara sa balay, kalitan gid ang pagpanglaba. Kay ba kung magsunod-sunod ganing pag inulan-ulan, sunod-sunod man nga adlaw, ug tas naman ang mga lalabahan nga ina. Okay, alo na 27, Action Radio Philippine Standard Time. Ari, 9. Actually, before pagidman, ginpalawig na gidman niya sang gobyerno ang travel ban sa iban pang niya pungsod mo. Inaato bilang apektado man sining bago nga variants ng COVID-19. That's why nga ginhambal ni Health Secretary Francisco Duque siling niya magluwas sa United Kingdom na sakupon man sang ban ang iban pagin nga mga pungsod nga may bago nga variant sang coronavirus. Tiang hambal ni Health Secretary Francisco Duque III sa ginpatigayon iya nga inspection sa Ninoy Aquino International Terminals karon nga adlaw. Amo na ang iya sinigin pabutyag. Kag ang ato naman Health Undersecretary nga si Maria Rosario Vergere siling niya
ang mga pungsod nga sa kupon sang travel ban ginrekomendar sang DOH sa Office of the President. So exempted sa ban ang mga nagapalauli nga overseas Filipino workers pero kinahanglan nila, no? Kinahanglan gid sila nga magpaidalom sa 14 days strict quarantine pag abot nila diri sa Pilipinas. Pero kaina before mag noon time, no? Or yes, past noon time na gani. Sang magwa ang breaking news nga kaara na nagwa na gidya ang travel ban sa diin nasakop sa sinang travel ban ang 20, no? 20 ka mga pungsod. So effective karon sa tungang gabi, alas 12:01 ipatuman na ining travel ban. Halin sa 20 ka mga pungsod nga may na-detect nga bag-o nga strain sang COVID-19 para na sa aton tanan nga safety. So kung may ara kita miyembro sang pamilya, mga palanggan naton sa kabuhi, nga halin sa amo nga mga pungsod, kinahanglan maka-intindi kita kung nga hindi sila makasulod. Masakit lang ang aton buot, pero mas maayo nga sila safe, kita diri safe man, di ba? Sa advisory sa Manila International Airport Authority o KNMIA, sakop sang travel ban, amo ning 20 ka mga countries, pamatiin nyo, halin abi sa South Korea, ang mga mahalin man sa France, sa Sweden, sa Canada, sa Lebanon, sa Netherlands, sa Germany, Australia, Iceland, South Africa, Italy, Israel, kag Spain. Kag ang mga magahalin pagid sa Japan, sa Singapore, Ireland, Hong Kong, Denmark, Switzerland, kag United Kingdom sa UK, no? Mga didto maghalin nga mga pasahero or mga biyahe nga halin sa nahinambitan nga mga pungsod indi gid pagpasudlon diri iya sa aton sa pungsod Pilipinas. Nan. Abi ninyo mga palangga naton nga mga tagpalamati bilang precautionary measures na suno man sa ginpabutyag sang IATF o kunang Interagency Task Force. Ang mga pasahero nga ara sa karon nga biyahe halin sa mga pungsod, di syempre maabot di sila sa aton before mag December 30. Ina sila, kay ara na sila on the way na sila kag napagwa ang travel ban sa karon sa tungang gabi. Pasugtan pa sila nga makasulod. Pero among to ganingin hambal ni tawi una kaina, magapaidalom gid sila sa strict quarantine kag testing protocols. Bisan negative pa ang ilang RT-PCR test, kinanglan niya tapuson ginila ang 14 days mandatory quarantine. Mayo na lang nagahalong sang sa magpasimpalad kita kag madamo ang maapektuhan, madamo gid ang magasuffer. So again, reminder sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, sa gihapon padayuno nato ang mga health protocols hindi niyo napagkalimtan. Anaron ta na, ugalion ta na nga da permi ang face mask sa aton nawong kag kung may kadtuan kun diin naka-face shield ikaw. Kung may ara kada sa nasiling ko na balabisan gamay mga bisan tunga lang gani sa dangaw dira nga bulutangan sang alcohol, butang mo lang sa bulsa mo para nga kung magwa ka anytime bala may magamit ka, ha? Okay. Alauna 32 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma. Yeah. Sa mga kauturan na naton dire nga nagakinahanglan or magakinahanglan sa mga press kag mga matahong nga bulak anuman nga mga okasyon para man sa inyo mga palangga. Gusto ninyo dekorahan sa mga fresh flowers ang mga lugar nga gusto ninyo dala arrangement pwede si Maymay.
Opdanay kita ni Tita Wilma, mabalik ako pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Ay, ho, mga anak, mayong hapon lang dira ay, no? Sa aton mga palangga nga arail sa FB Live. Kamusta lang dira? Mayong udto, watching live diri sa Taiwan. Keep safe, Negros. Pa-shout out lang sa pamilya ko sa Hinigaran. Sanday, Art Hensley, Tadifa, kag Azli, Heaven Tadifa. Salamat kid halina kay Feb Rero. Party. Pebrero. Febrero. Okay. May uto dito watching po dito sa Sabusati. Ginatamyaw ko lang dagali. Ang nanay kag tatay ko sa Magalion, Kadre. Roseville Antonio ni Gali. Salamat kid. Rose Palma. Tita Wilma, mayong hapon. Kag malipayon nga bagong tuig. Wow. Salamat. Dukan nami sang imo mga dinalan subong. Alex Montesa, mayong hapon sa imo na. Lito si Condes, Action Tito Wilms Monitor from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Happy New Year. Okay, Happy New Year lang dire sa imo. Kag Alex, happy. Lahaw, good chi. Sakto na. Good afternoon. Kag advance Happy New Year man sa imo. Tita We, patamyaw ko lang ang pamilya Celos ang Barangay Nabulaw, si Palastati, kag pamilya Ramirez ang Barangay Granada, sa kay Engineer Jubel Katige, kag Guillermo Gimo Clarito, sang Barangay Buena Vista, Ibong Pontevedra, nga nagaupod sa imo sa kahanginan. O kung matamis mga programa, this is my life. Salamat ka sa imo, Alex, ha? Tita Wilma, patamyaw lang ko kay Tarakel Gumban, Advance Happy New Year. Alina kay Lahaw-Lahaw Gigi, ha? Okay. Miguel Nambong, mayong hapon, Tita Wilms. Advance Happy New Year. Watching lang kami dali sa may Kabugas, no? Sa may Barangay Kabug. Salamat, Gid. Good afternoon, Tita Wayas. Anthony Jones, Sevilla Ceblano. Again, thank you so much, Gid, sa pagpamasyar, no? Thank you, Gid. Kay Mama Dear mo da. Tita Wetamyaw lang ko sa pamilya Bernardes, Dulyosa, Juliana, Roma, family. Kag sa asawa ko Maria Elena Bernardes nga. Gapamati sa Action Radio Bacolod listening from Hilton Hotel, Darwin, Australia. Thank you, Gid. Yes, thank you so much. Kwan man kamo dira. Halong man kamo, ha? Tita Wilma watching from Barangay 1 Isabela. Ginapatamyaw ko gali sila ni Shirley, Nelly, kag Lolo Tony, adlaw-adlaw gid ka pamati sa imo. Salamat gid sa inyo, ha? Lolo Tony, kag kay Lolo Nelly, kag kay La Shirley, salamat gid. Halin ina kay Jury May Sanoy, Aluhipan. Kag kay Tita Wetman, of course, na. Tawil, mapatamyaw lang ko kay Tatay Kaloy na paton. Kag sa napatun family nga nagapamati gid subong sa ginpanaan Moises Padilla. Inday Maricel na patun alik, thank you gid. Ay kay Inday Gina Gomez gali. Na Inday Gina Gomez dira sa Dos Hermanas sa Talisay City mayong hapon banda. Emmy Esmeralda Dulido, good afternoon Tito We. Pa mo kana bala. Good afternoon Tito We. And more power to your program from Noel Amar. Hasta lang tadanay Celine Noel Amar sharing and likes dan. Thank you so much. Balikan talang kamo dugay-dugay.
Action Radio Philippine Standard Time, si Tita Wilma magabasa sang isa ka istorya. Naging padala diri sa aton sa This is My Life, pagi sa aton man messenger. Malipot lang na siya, no? Pero, syempre, aton ina, basahon para sa inyo tanan. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang basahon ni Tita Wilma sa sininga hapon, ginpadala ini sang nagapatawag kay Inday Myla. Hindi niya ni matudtuod nga ngalan sa iya sinia Facebook account. Ang iya mensahe, nagasiling, Dear Tita Wilma, Merry Christmas lang sa imo, Tita Wilma. Kabay nga kun mabasa mo timing man nga Christmas Day. Very happy gid ako, Tita. Especially sa sininga Christmas, tungod luwas sa madamo nga mga blessings, damo pagid nga nag-alabot kag bilog naman ang amon pamilya. Sobra gid kami nga gin-bless ni Baby Jesus. Pwede tawga lang ako kay Inday Myla. Ang iistorya ko, Tita Wilma, ang pinaka nga bahin sang akon kabuhi. Abi mo ginistorya ako sang akon bana nga nag-ayuhay na kuno sila sang ugangan ko nga lalaki. Una, nga gintamyaw siya sadtong December 20. Ginregaluhan pa siya sang t-shirt. Kabalo ka, Tita, madugay na sila nga wala nagaayuhay tungod sa mga bagay-bagay. Ang iya tatay disiplinado ina. Baliskad sila nga duha sang batasan. Ang bana ko naman, ginapabayan lang ang amon mga bata kung ano ang gusto. Gani nagaaway sila nga duha sang iya tatay. Isa pagid sang nadakpan sang pulis ang kamagulangan namon nga bata nga wala sang helmet. Ano pa, na-hold sila sa police station. Ginpatawag kami. Subong, nahadlok na ang kamagulangan ko nga bata. Sermon naman permi ang maabdan sang bana ko sa iya amay. Hindi pa man abi gusto sang ugangan ko nga maulamid ang iya ngalan sa mga katuntuhan. Gani nalipay ako to, Tita. Dali lang yan. Gani nalipay ako, Tita. Tungod na kaistoryahan na sila nga duha, maayugin ang ila pag-istorya. Kag nag-ululupod kami sa Noche Buena. Nagsalogid kami. Salamat sa Diyos, nangin namigid
ang resulta sang prayers ko. Ang akon wish sa 9 days nga novena mass nga magainupdanay kami. Wala sang mga masakit nga tinaga. Wala sang mga nakabatsyag nga nagbalatian. Kag wala sang nabuhin sa amon sa panahon sang pandemic. Tita Wilma, ina lang ang akon ma-share sa This Is My Life. Kag ginapray ko nga kabay mangin matawhay ang bagong tuig. God bless sa tanan. Sa liwat, Tita Wilma, Merry Christmas and Happy New Year in advance. Inday Mayla. Wow. Okay, sa kay Inday Mayla, salamat kid kag maayong hapon, na? Maayong hapon sa imo. Ara man ang bana mo, siling mo. Okay, yung message ko ikaw. Siling nga upod ko siya nga mamati. Well, anyway, sa inyo nga duha, salamat kid, na? Salamat gid. Tungod nga, nangin malipayon ang tanan. Nangin malipayon nga sa diin nakasalo kamo, na? Nakasalo kamo sa Noche Buena. So, ano gid tawe no? Happy gid ang ila Christmas. Napunan sang paghigugma, na? Ang ilatag sa kabalatyagon. Nag-ayuhay ang naga-sumpakilay nga balatyagon sang mag-amay. Nami gid man niya, di ba? Nga, panumdumon mo bala nga, mga nagliligad, aba wala patay lang ng ilabi na isay, away, ti ikaw, hara ka lang nag-observe. Nag-observe ka lang, ti mag-amay sila mo, no? Kag yes, sa para sa iya, sila nga gani, sa iya nga PS, may PS pa, may postscript pa daw sa lower part, na sa iya sa message, nga siling niya patigin man ko taa basta kuno heartily, wholeheartedly ang imo prayer for novena mass novena mass ni mo nga wish i-grant gid dyan ni Lord. Amo na siling ko basta para sa kayuhan ihatag yagid na iya kay nga kabaluta hindi dalok ang aton Lord, diba? Hindi dalok ang aton mahal nga Dios. Merry Christmas man sa imo sa pagtamyaw mo man sa amon, na sa inyo man bugos nga pamilya Inday Mayla, Merry Christmas man sa inyo. Ay hoo, enjoy na lang kita sini. Kag gin man kinaglan mag-enjoy kita may lato bangon pud nga bagong tuig dito Wilma, di ba? Makasiling ko ba lang ang imo nga mansay is makahatag good vibes para sa tanan. Ang imo storya, magkatag good vibes sa tanan, para sa pagatubang ta sa bagong tuig. Nga kung maayara pa dira nga may nagagut-gutanay, dulaon naton ina, para sa pagatubang naton sa tuig, sa pagatubang naton sa tuig 2001, hindi 2021, 2021 naman natawa, na mangin matawhay kag may kalinong ang atong tag sa kabalatyagon. Kinahanglan ta ang mga amusini nga panahon sa karon. Ini kanami lang bala kag makabati ka, subol singon makabatyag ka man sang kalipay. Nga kun kita man nagapangabuhi, ang mga magasawa dira, mga kabataan, kun nara pa mga elders naton, amo gina nga daan ang mga tigul. Mga young at hearts naton, very sensitive kag tilain yang ila na muklatan mo, na mga disiplinado may ara gid kita iya nga mga lolo, mga lola nga mga disiplinaryan. Gusto nila pag abot sang alas 6 ang tanan ara na sa sunod sang balay. Gusto na nila kon magkaon pungko tanan sa lamisa. Hindi nga kun ato kato nagahampang makuha ka lang, harabi, nag-obra ka na or nagahampang ka na sa imo computer, makuha ka lang to food, daluan mo na sa computer table mo, or ka nagalumpiga, dira anywhere, sa pati sa inyo balay, makuha ka lang food. Hindi na iaamo ang attitude nila.
Kay gusto nila sa tiunseng pagkaon, once gani magsiling magkaon niya sa lamisa lang na. Nan. Kung sa kwarto kayo magkaon, ang kwarto ginatulugan lang na. Kung sa salug ka magkaon malumpiga, ay, lumpiga ka lang na. Pero may lugar ang lamisa nga dapat ang tanan magtipon dira. Kag inupdanay sa pagkaon, sa pagpasalamat sa mahal nga Dios, sa grasya nga dapat saluhan. O ginadayaw nato ni na kay na mga good values ginatudlo natin sa mga kabataan. Mga anak hindi ina malain. Kabalo kami, actually hindi pa man lula si Tita mo. Pero ina mga manami ina nga mga kinaiya nga ginatudlo sang aton mga lola kag mga lolo para sa inyo. Hindi ina malain. Kag inday Mayla nami man niya nga may naga-remind. So, nagalantaw, gina-imagine ko ba lang sitwasyon, ikaw ara ka lang da iya, makita mo sila tanan, kag daw gina-enjoy mo pa yung tanan na ikaw nagagabay naman as guardian angel para sa imo pamilya. That's why nga grant ni Lord ang imo sini prayer. Kay kanami sang imo sini nga ginwish para iya sa inyo bugos man nga pamilya. Nami kay tinag-ayuhay na sila nga mag-amay, nag-intindihanay sila nga mag-amay. Ikaw ba, kung makita mo gani si Mr. nga medyo nag-alalayi lang siya, no? Para hindi na sila liwat mag-away sang imuugangan nga lalaki. Pamatii lang ninyo permi ang iya mga ginapanghambal. Kabalutaya mo may changes ang tanan nga nagakatabo sa palibot. Adlaw-adlaw nga tanan 24/7 may ara gina nga mga pagbago. Te may ilay nga daan tindugan gina nila nga tindugan kay ti husto man kon lang tawo naton kag wala man sa madula kun sundo naton ina. Galing kay ti mga kabataan subong. Mientras siya nga may ara sa ila pensar nga may rason sila ibungat gina sang ila baba. Na lain sang atong niya panahon nga bisan magkainano hipos na lang takang magduko para wala gamo, di ba? Subong yan kabataan. Kung makalusot siyang ila rason, malusot na iya. Kung hindi tilalisay kamo, away gid kamo. Ako gani ginapagil sa angga para mayuhay, di ba? Amo na lang na siya. Kinanglan, abi mo, abi ninyo parents, kung ang inyo patience, mga isa lang ka ruler ang kalabaon, himuon yung isa ka metro. Kung isa ka metro ang imo nga patience and love sa imo kabataan, himuon mo ina nga indefinite or unending love, unending patience para may peace and harmony sa sulod sang balay. Kag kun nami na gani ang ila pagsinalayo kag daw nami ng ila mudo, iplastar sa ila in a nice way nga matandog ninyo ang ila balatyagon, mapukaw ninyo ang ila balatyagon, kag masanagan man ang ila paminsaron. Amo nang the best way naton nga himuon para sa ila. Kay ti hindi kita makapalagyo sa aton responsibilidad kay amo inang realidad nga nagakatabo sa karon sa aton panimalay, sa aton palibot. Kulang lang na sila sa pagpaintyende kag pagpabatsyag sang aton ginabatsyag man bilang mga ginikanan. Inatungod sang paghigugma naton sa aton pamilya, ilabi na sa aton mga anak. Ay kada. Alauna 54 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, sa aton nanay mga kauturan, dali lang. Ang aton karon mga mensahe sa aton text hotline, talupang doon na karon ni Tita Wilma magbalik kung ano man ang inyong mga reactions na tungod sa aton sini nga mga sa aton sinigin share sa inyo nga mensahe sa sini nga hapon. Pero dali lang sa mga kauturan, tada ba lang nga may mga arthritis, ara naman, rayuma, kag kun mga
makahibalo. Ang Joy 1050 Pack has the... Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Dali gid lang kay pasiplatan tabala ang aton sini text hotline. Okay, relax ka mo danay bala mga anak. Good PM. Okay. Mayong hapon lang dira. Salamat gid nga awala kamo sa kahanginan haw. Wala kami sa kahanginan kadamo-damo sa ila diri mga mensahe. Hindi sa nahambal na naton kay ina antes kita nagsugod sa pagpangalagad sa inyo, no, sa paglingaw sa inyo sa sininga hapon. May technical problem lang sa aton sini transmitter site sa may talok. Pero anytime mabalik kami sa pagserbisyo sa inyo sa kahanginan. Alas 2:05 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Happy New Year ko no. Happy New Year ka Aksyon. Okay. Esther Fernandez Tison. Ay, nang Frank na visa getawe off the air tagihapon sa FB lang ko gatan. Good afternoon from Bago City. Merry Christmas sa imo nung Frank, na. Wala pa tanong kaya gina troubleshoot pa kag ginakaayo na anytime balik kita sa pagserbisyo sa inyo, na. Good PM Action Tita We sa gihapon watching live kami diri sa Selen Homes. Keep safe gid Tita We ha. Wow, so touch naman si Tita We. And God bless you always. Sa imo man Ma'am Virgie Alpinda. Happy New Year! Yes, Esther Fernandez Tison, thank you man. Kay Benji Bernardes mas maayo nga reaction niya ni sa basa naton kaina, no? Ang hambal ni Benji Bernardes mas maayo gid siya nga wala kadalang hatred sa heart. Yes bala, na? Kay bisan kita mismo sa aton kaugalingon na experience gid naton ina. Na kanami gid sa batyagon. Noel Amarty Tewe, once mabatian ko imo tingog, dula akong problema. Kay ang voice mo sobre gid kabugnaw. Ano may eyes? Salamat gid sa imo programa. I'm proud of you. Thank you, gid Sir Noel Amarna. Thank you so much. Gin pahulam lang na ni Lord sa aton para magtandog sa inyo man balatyagon. Sila ni Benji, sila niya, that's correct, Tita. With God, nothing is impossible. Okay. Sila niya, and I tell you, kaari din may message sa mo. Kaya ang pagbasa ni Tito sa mga message nyo halin sa
punta pa ibabaw niya. Siling ni Benji niya, and I tell you, ask and you will receive, seek and you will find, knock and the door will be open to you. For every one asks, receives, and the one who seeks, finds. Diba? And to the one who knocks, the door will be open. Gin-quote yan sa Bible. Bible saying na, thanks, good bench. Vanessa Mayo, Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon lang dira sa imo from the Philippines. Good evening, of course, dira sa inyo. Check-in lang ko. Sila watching from. Yes, I know where it is, not? Be safe and God bless. Likewise, ma'am, kamo man dira. Kay kabalugid kita, subong. Kundo, I know iya ka delikado sing tanan kung magpasayang sayang kita, ha? Stay safe, mom, and God bless. Shout out po from Makati City, done to listening Third and Jexel and Alimar. Salamat, Ronnie Gonzaga Buena Flor, listening wing. Ronnie from, di pat ko Ron, di ka gani nga country. Kadlaw ka naman da. No, anyway, thank you so much, kay Ronnie Buenaflor, kabatchmate na itong sa high school. Thank you so much. Hindi ko lang alam. Pero, nag-text na siya ko. No? Okay, So, sorry, kita lang imo nga pa, Shout out naman to my family, Luches and Palma from Third Ski, Palma. Robert Roma, salamat pa rin. Good afternoon. Balikan ko lang na ako, nawili na ko iya. Alas 2:08 Action Radio, Philippine Standard Time. Kadto kita sa iton for your information sa sininga hapon. No? Sa iton for your information sa sininga hapon nga mapaambit sa inyo, nga since nagaligad ang mga inadlaw, we only have 3 days more to go before it's New Year's Day. Amo na nga itong subong ipaambit sa inyo nga impormasyon. Mga effective nga New Year's resolution tips. Tips na siya for effective New Year's resolution para sa 2021. Kay kabalugid kita, pila na lang kaadlaw tapos ng 2020. So, gataon na nato ng 2021. Teka, damo na sa naghahimo sang ila list, no? To-do list kadamo na. Ikaw na kay mo, ako gani, why pa, ang nabutang ko pa lang to-do list, why pa breakdown, no? Kay tino ka budlay, hapos lang yung magsulat mo, pero do ka budlay, wala mo, na. Amo nang New Year's resolution mo, pero tinghuay na ito, na? Sa pagsulod sa New Year, try ginaton. Damo ikaw sa mapensaran, kung bala, ikaw mismo sa kaugalingon, naghambal ka, matuman ko ayhan ini, mga resolutions, naging panglista ko nga ini, mahimo ko ayhan ini. Sige, bilang taon na ito, ang mga pamaagi, kung paano na ito mapanindugan, no? Paano na ito mapanindugan, or paano na ito matuman ang mga nahimo naton nga mga resolutions, imo nahimo dira sa imo listahan, o kung imo palang himuon, at least may idea ka na. Okay. New Year's resolution tip number 1. Ano, Tita We? New Year's resolution tip number 1? Ano? Pilion mo ang resolution sang maayo. Nga pinsaron mo, pilion mo pinakamaayo, na? Kay tinga, kadamo bala sa aton nga permi, bisan kita mismo sa kaugalingon ta, nagahimo ta New Year's resolution, base sa kung anong aton mapensaran sa karon. Di ba? Halimbawa, ginhambalan ka, kinanglan mo na mag-diet. Ako kuon ko na nga, kinahanglan gid mag-diet na. Tungod base sa aton man edad, di mo? Masulat mo man na dayon. Diet na. Kung kaysa tungod ining gulpi lang siya bala nagsulod sa pensar mo, sulat mo man da siya. Pagkatapos, pero inahan na sulat mo, pero may tsansa ina nga malipatan mo pagkaligad sang pila ka adlaw. Amo na kinanglan isulat mo gid na iya, hindi lang sa pensar mo. Titungod dira, mas maayo nga pamensaron sang maayo ang imo resolution nga himuon. Kag isa iya ka maayo nga komparasyon or masiling ikumparar mo bala
tanawon mo gid anay, tanawon mo gid anay kung bala tumanon mo ang pagdayat, ano ang dako nga impact sini sa akon kaugalingon, anong dako nga epekto sini sa akon kaugalingon. Pwede ko da iya mahalimbawa ang kaugalingon ko. Syempre, kung ikaw sa mga nagaedad na 50s and above, no, kung magsiling nga madayat, hambal sing doktor mo tumanag yan. Tumanag yan. Kaya nga, as you age or something nagadugang ang edad, damo sa mga risgo, di ba? Damo sa mga risgo nga mga posible batsyagon naton sa itong lawas. Nan. Ang pagpursigi mo sa pagdiet, dako ina nga bulig sa imo confidence, sa ma-develop mo ang confidence sa kaugalingon mo, magluwas pagid sa mahatag sini nga benepisyo sa imo mismo lawas. Isa pagid, no? Isa pagid ka importante nga balasihan kung daw ano ka realistic na ang imo mga napili nga mga resolution. Kag dira kinanglan mo na nga magplastar sa mga concrete details gid na kinanglan gid ya concrete details para nga mahimo mo ina. Kay hindi na ya siling lahog-lahog man mo. Pang iban joke-joke lang na. Pero mas nami nga tumanon gid yan, di ba? O, kung plano mo man nga mag-save sang kwarta, nari na, savings. No? Halimbawa, no? Lista mo kung pilang amount nga gusto mo tipunon na nga i-save. Kag pila ka bulan mo nga plano ina nga mahimo. Baw, ang iba na kung maghimo, totalo na dayon, di ba? Okay, so i-weigh mo kun bala maayo ina, kag kun bala kun mag-save ko sang amo sining amount for how many months masarangan ko ayhan himuon ina, masarangan ko ayhan ina nga mga goals ko sa sitwasyon ta subong nga where we are facing the pandemic. Kay tanan kita apektado na kung magsulod sa pensar mo nga daw kabudlay gid tawi kay kapigado subong, pwede mo na islan na bag-uhon mo ang imo target. Himuon mo na sa mas simple na. Pero kung ikaw desidido gid, syempre madali mo na iya nga ma-flash out, di ba? Na kung desidido ka gid kung anong himuon mo, go or hindi, dasig lang na i-flash out yan. Na pwede ka man nga magamit worksheet, no? Pareho lang inaara sa dalom lang para sa paghimo mo sa imo mga goals. Isa na ina. New Year's resolution. Isa pa, New Year's resolution number 2. Pwede man himo ka plano. Halimbawa naka-desisyon ka na sa imo New Year's resolution. Pwede mo na siya planuhon kung paano mo tumanon na. Importante gid na tungod magaserbi ina sa imo nga guide kag syempre makahimo ka sang husto nga diskarte para nga matuman mo ina nga resolution. Bisan ano nga klase, bisan ano nga klase sang plano kinanglan mo nga mag-set sang goals para sa imo New Year's resolution. Himo ka main goals nga gusto mo gid iya bala nga matuman na. Kung ang resolution mo maka lose weight ikaw, lista mong target weight nga gusto mo ibuhin every month. Amo na siya na kag sa idalom sang imo main goal na lista ka sa mga sub goals mo nga adlaw-adlaw mo himuon. Ina mga ordinary nga mga activity kung pwede lang himuon mo na nga ina makabulig man para matuman mong imong main goals. So let's say nga amat-amat nga pagbago sang diet mo pwede gid na para nga ina sa mga gusto mo nga mulumagaan ka mabuhin imo kabugaton na sa pag-save mo sang gamay lang gid nga mga sinsilyo dira supta ba lang 5 or 10 ay may bag-o nga coin subong nga 20 not 20 coin 20 pesos nga coin na pwede ka man magtipon or 5 or pisuson di ba sa bilog iyang adlaw or sa bilog na semana kung may ara kakuhaan sina matipon mo na, bisan butang mo lang na sa garapon, ho. Wala lang sa may magkuot. Ngay bakal sigarilyo, dulce na. Kinanglan, hindi mo pag-ibutang sa transparent nga kitaon ang unod. Ikaw na mag-ideya, sina. Di ba?
Oh, muna siya isa na. Halimbawa may ref ka da. Oh, pwede ka man bala himo ka ice. Ay ang iginansya ko sa ice nga ini butangan ko da ini para sa ice diri sa nahimo kong ice ma-save ko da bil 5 or 10 ka piso sa adlaw. May supot na iya na. Kag ina maka-remind gisay mo kada kita mo sang ginahulugan mo maka-remind gisay mga hulugan mo gid ko subong nga adlaw. Oh, i-anticipate mo man ang mga problema. Isa man ina sa mga New Year's resolution tip. Bisan may plano ka na para sa imo New Year's resolution, hindi mo gid pagsaligan nga mangin smooth sailing sa gilayon, di ba? Makaangkon gihapon kita iya sang problema nga pwede madiskaril ang atong siniplano. So gani ang pinakamaayo nga himuon, i-anticipate na nga daan naton kun diin magahalin ang mga posible problema. Halimbawa, schedule mo sa imo work. Posible makaapekto sa imo oras sa pag-exercise o pag-gym mo. Kung gusto mo nga mag-slim or mag-lose weight. Pwede man nga tan-awon mo kung sa sino nga mga tao ang pwede makaapekto sa imo New Year's resolution strategy nga ina. Dako ang epekto sang peer pressure man. Sa ikasarang mo nga sundon ang mga plano mo. Mangkot ko, may natilawan na kamo sa inyo New Year's resolution nga nahimo ninyo. Araw, ang New Year's resolution tip number 4 bala, hatagan mo man reward ang kaugalingon mo. Isa ina sa maayo ka pamaagi mo, na para mas labi mo ba lang nga ma-motivate ang imo self sa pagtuman sang imo New Year's resolution. Tagaan mo reward ang kaugalingon mo, na para mas mangin effective ang imo rewards, kinahanglan mangin systematic man ina sa paggamit. Pwede mo himuon nga weekly ang imo reward, na unahon mo biya mo na kung namat-amat ka na nga naanad sa pagtuman sang imo New Year's resolution goals, pwede mo na imuon nga lakaon mo na ang imo paghatag reward sa self mo hasta nga matapos mo ang tuig na amo na paghatag mo ya isa ka dako nga rewards kay nga makabing na nga dako nga anniversary nga reward ko na masiguro mo nga matuman mo ng goals mo na kinanglan mangin alam lang gid kita sa pagtuman sang New Year's resolution nga aton ginaplano kag aton himuon. Dapat tandaan tagi nga pagtumay naton sang New Year's resolution hindi lang good for 1 year. Kung gusto mo gid na panindugi. No? Kinanglan tumanon mo gid na hindi lang for 2021 kundi sa mga masunod pa gid nga tuig. Sundon mo ini mga tips nga aton gid mention sa imo kay nga dali mo gid nga mabagong imo lifestyle para iya sa bagong tuig. Inang masiling naton nga siling ta New Year's resolution, magluwas sa lose weight, kinanglan mo gid mag-exercise, di ba? Ako kulang ko tubig, kinanglan dugangan mo kung gainom ka lang 8 or 10 glasses a day, dugang-dugangan mo gid ina. Kay kabalo kita nga dan 70% sa atong lawas nagakinahanglan water, di ba? So drink more water, pwede mo na mahimo as one of your New Year's resolution. Sa mga nagapanigarilyo na hindi man siling New Year's resolution ko panindugan ko hindi na ko manigarilyo sa tuig sa year 2021 pagkapatak pa lang sa year 2021 untatan mo rin hindi man na maayo kay abi ninyo hindi namin epekto sina kon gulpihon nyo mamasakit man ka muna experience na sa mga nag-withdraw sa smoking so kinanglan amat-amat man di ba kung isa pagid kung palapulaw ka permi, masiling ko early year, early pa ko matulog, pwede mo dira, mabutang. Itong tinguhaon mo gid nga makatulog ka dira. Kag makatulog ka early, kag tinguhaan mo gid nga maka-rest ikaw 6 to 8 hours a day. Na ti ko na imo utang subong damo-damo na sa dason nga tuig tingwaan ko nga mabuhin-buhinan ang akon mga pagpangutang hindi ko na hindi tayo malikawan tao tabala hindi malikawan nga hindi kita magpangutang pero kinahanglan ko magpangutang kita sa dason kontrol-kontrolo na naton amat-amato na naton kung ang mga nautangan tabi let's say for this year 2020 do mga anom or 8 or 10 katawa na utangan mo, nabayaran mo, mga 4 lang, may anom pa. Ay, sa dason nga tuig, amat-amaton ko na. Kag sa dason, hindi na pulo for the whole year ang akong mga utangan. Kundi abutan ko, mga 8 na lang. Na, amat-amat, control, disiplina lang gidiya. Na?
Yes, Tita Wilma. Sundon ta na kagamat-amaton, makabuligig din na para sa aton. Okay? New Year's resolution. Kung may mga suggestion ka mo, pwede nyo man na ma-share diri kay Tita Weya kada hapon sa before mag-end ang, or before ang December 31, before mag-New Year. May mga fruits pa ta nga i-share sa inyo. Kag kung ano ba lang aton nga color of the year for 2021. Yes, tinguhaan gid nato ni Alas 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na Golden Sun Finance Corporation para naman sa Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Alex Fuentes, ara sa kono. Tawe, I'm listening, I'm watching. Ronnie again, yes, thank you. Third Ski Palma, shout out po from Makati City. Done to listening, Seymour. Third, and Jaxel Alimar. Vanessa Mayo, yes ma'am, thank you. Ari nag-open man sa iton sa sininga hapon, si Miss Margie Haniva Marts, good afternoon. Kag kay Antonio Beronio aton man batchmate, thank you good Tony, no? Dida na sila sa may Cavite, I think, no? Happy New Year in advance. Kag yes, magluwas man na tawe. Inday Jean Officer. Inday Jean Officer, good afternoon Tito Wilma. Alma Gravante Sabater, good afternoon mga ka-aksyon. Salamat gid. Luvis Minda Bunhibod, good PM. Wala ka mo sa radio pero sa FB viewing ko din dari sa Barangay Bata. God bless you always. Hindi kaya again, no? Kapila na guro si Tita Wet 10 times nang guro sulit. May technical problem at yung transmitter so hinagaw ina for gani ambal ni Tita Wilma anytime balik kita on air. Salamat din. Esther Fernandez thanks soon. Atingson Happy New Year. Mayong hapon Miss Yes, Miss Heaven, how malumi na good afternoon. Ay naman nagapod sa sa sininga hapon si Inday Juji Ankelantang Ipigon dada sa may ay randa hinigaran. Hello, greet ko lang si Papa. Si Papa loves Nick. Tita, birthday niya subong ba? Tuto Nick Hipigon, happy birthday to you ba? Okay, happy birthday. Jocelyn Libondes Puho, Tita Wilma, yes. Mami Elizabeth Malakig Gamala, good afternoon. Gaupod man siya sa action live. Keep safe always. Take care. God bless and more power. ARB number 1 at 51. Thank you, Ma'am. Hello, Nanay. Nanay. Live watching from Payaw, Binalbagan. Nay, okay na kami ni Papa, Nay. Salamat. Oh, thank you, Lord. No? Har Armon to Rihinyo, no?
So, God is good, gid siya. Gapamati gid sa prayers. To our, so, salamat gid, na? Nami bala tiyagon kung gaayuhay, no? Yes. Mommy Diana Consolacion, happy to hear you. Yes, Mommy Diana, keep safe always. Be happy. Kinahanglan gid. Kayano naton. Adya! Gamo na wala, di ba? Mommy Diana, yes. Mayong hapon lang. Yes, ara na, nag-greet na ni Tita Wilma. Happy birthday. Jury May, Sanoy Alupihan. Greet ya lang dagali family sa Sanoy family sa Barangay Aranda, Hinigaran sa kay Papa Fred Maami. Salamat, kid. Okay. Nining Malu, yes, love, kuya. Love, Gidman. Thank you so much, Nining Malu, and Tuto Larry. You, Ann, how are you? Okay lang. Martin Aliling, salamat man. Rita Ritz, Espanyola, panamyaman ko na Conching, kag Tatay Pulding sa Sianda, Antulanga. Advance Happy New Year sa tananhalin kay Rita Espanyola. Salamat, Gid Abaw, nga mga anak kamo, paamo ka na bala. Maricel na Pantun Alikias dana ina dear. Nabasa ko na ina siya kay ina same message. Ha? Thank you so much. Okay, pag may time karon, no worries, balikan lang ina kar ni Tita We. Ha? Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Time. Kay Lieutenant Abigail Dunasco dira sa Nokpo. Yes, ma'am. Good afternoon. Thank you so much for joining. Ha? Salamat din sa imo. Kay diraman kay Tita Judith Cabalos sa may...
Insakto na tawe. Sa may kawayan. Tita Judith Cabalo sa may kawayan. Halini na kay Nining Maluk. Salamat, Gin. Okay. Alas 2:31 na sa nahambal ni Tita Wilma. Ang ito na mga birthday celebrators karon nga adlaw. Happy birthday sa itong sa mga kauturan nga nagasaulog sa ila birthday today. Happy birthday kay Papa nila, Nick Hipigon. Dira sa Aranda Hinigaran, halini na kay Inday Jujian, kilantang Hipigon, sa baby nila nga si Nika. Halin man sa pamilya Hipigon. And of course, diri sa amon sa Action Radio Bacolod. Kay syempre, happy for 71st birthday. Happy 71st birthday kay Papa Arnold. Papa Arnold. Pari Arnold, happy birthday. Arnold Gonzalez, 71st birthday. Kay Papa Arnold, happy birthday dira sa may Bangga Sire sa may Mansilingan. Bao ang mga apo. Papa Silina. Papa Arnold, happy 71st birthday sa imo. Halin kay Inday Cassie, kay CJ, kay Tintin, kay Kuya, most especially, halin sa imo mapinalanggaon nga asawa, kay Mama Kalay. Kay Tato Pagid. Okay, halin man sa amon. Happy birthday. Wish lang natin sa itong mga celebrator for today. Siyempre, good health and be happy. Amula, good health and be happy. Stay healthy. Alas 2:32 na, horoscope na kita, Tita Wilma. Para naman sa itong horoscope, karon nga adlaw Martes, Disyembre 29, tuig 2020. Unahon naton ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, Tubtubinero, Justin 9, kinahanglan makaangkon ikaw sang proyekto nga makabulig sa imo mga kasilingan dara, no? Mga katupad balay na kag posible man nga mangayo man sila sa imo sang suwestyon nga makabulig para sa paghatag sang katumanan sina. Kag ila man dayawon ang imo leadership, ang imo abilidad na padayuna ang imo pagkamainubuson kag pagkamahinang panon tungod abi mo ina magahatag sa imo sang grasya or blessings. Okay, Capricorn, masuwati mo nga mga numero 3, 21, 10, 32, 51, kag 43. Ivory white, your lucky color. Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero, Jasi 8. Aquarius, ang best friend mo, amo man ang imo soulmate. Gani, happy ka mo nga duha. Posible, ara, ma-develop pag na siya into a higher friendship, nga klase sang relasyon. Kag mga masuwati man ninyo nga numero Aquarius, 5, 32, 22, 51, 14, kag 45. Your lucky color is mustard yellow. Sa mga Pisces, ang mga Pisces naman, netaw Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20, ba magapadayon, magapadayon kag sige-sige ang suporta nga ginahatag sa imo sa mga palangga mo sa kabuhi, Pisces. Kag abi mo, magabagong imo kabuhi. Mangin malipayon ikaw upod sa mga palangga mo sa kabuhi. Mga masuwati mo naman ng mga numero 7, 14, 25, 12, 31, kag 40. Your lucky color is Kidlat Red. Aries, Marso 21, tubtub, Abril 19. Abi mo, ang imo paminsaron, subong nagabalik-balik lang, may ginapaminsar ka, nga nagabalik-balik lang bala sa imo, nga dulumdumon, posible, isa ina kahitabo, nga daw hindi gid madula sa imo handurawan. Pagpangamuyo ka, kung may sala ka, mag-cleansing ka pag sa pagpangayo sang kapatawan. Aries, masuwati mo nga numero 4, 21, 35, 10, 45 kag 32. Your lucky color is dollar red.
Sa mga Taurus naman, mga Taurus na tao, Abril 20, tubdo Mayo 20, abi mo kon regular o kon, sorry ha, katol na pa ako ng ilong. Kon regular, ang imo sinipagpanghamuyo adlaw-adlaw, mangin malipayon man ang imo pangabuyo. Tungod ang tanan nga ginapangayo mo, mahatagan ina katumanan. Suno sa imo horoscope. Mga masuwati mo naman nga mga numero 14, 21, 30, 45, 28, kag 35. Mocha brown is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, amoy ninitaw Mayo 21, tubtubunyo 21. Mamalipayon ang imo eksperyensya karon nga adlaw, ina-epekto man sang imo ginhimo nga desisyon. But singon hustong ginhimo nga desisyon, kag enjoy gid ikaw. May ara ikaw wala gina paabot nga bisita subong nga adlaw. Sino ayhan ina? Mga masuwati mo naman nga mga numero Gemini. Ano ito we? 5, 41, 23, 38, 15, kag 2. Lilac brown is your lucky color. Una nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karong nga adlaw. Relax lang ha, kay si Tita Wilma magabalik pa para sa dugang naton nga mga zodiac sign pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan,
hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating Dr. Tita Wilma, monitor kami Japo ni Nanay Isabel. Hapala sining pamilya Gal, Seng Manapla, halin kay Gal yung Andro. Hapala sining sa pamilya Gal yung Seng Manapla sa Oregon, no? Pamilya Gal yung Happy New Year. Yes, kay Inday Cheryl and love tayo hupon. Dama yung hapon lang that. Thank you, good ha? Thank you, kids, sa madamit nga food. Kag syempre, alas 2:45 Action Radio, Philippine Standard Time. Tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa itong kag sa horoscope. Ari
Ari nakita sa zodiac sign nga Cancer, ang mga Cancer, ang mga natao, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, karon nga adlaw, feeling mo satisfied kagidya sa life mo. Ha? Kag eager kagidya nga himuon, ha? Nga himuon nga oportunidad. Ha? Eager kagidyang himuon ang oportunidad nga nag-abot sa imo kabuhi, gani hindi ka magkatingala na nga may duga nga blessings nga mag-abot sa imo karon nga adlaw. Oh, di ba? Good. Maswerte mo naman nga mga numero 6, 12, 51, 32, 45 kag 23. Your lucky color is jade green. Mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Okay. Ang imo naman pagpangamuyo, Leo, amo inang imo mangin gabay sa pagdiskubre sa purpose mo sa diri sa kalibutan. Dira mo madiskubrihan. Damo man nga mga grasya nga mag-aabot sa imo antes magbulag ang tuig. Maswerte mo naman nga mga numero 8, 16, 35, 45, 10 kag 23. Your lucky color is carrot orange. Mga Virgo, ang mga Virgo nito, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Kung may negosyo ikaw Virgo, nami ang dalaga niya sina, no? Magauswag siya, sige-sige, dako ang imong income, nami income mo adlaw-adlaw. May kahigayunan ikaw, nga ma-enjoy mo ang pagbiyahe sa ibang nga lugar. Mga maswerte mo naman nga mga numero 9, 22, 15, 34, 25, kag 33. Pine green is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libre ni tao, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, paangkon mo ang madugay mo na nga ginahandong Libra. Kag makaupod mo naman ang imo mga katubo-tubo. Kag mangin malipayon kamo sa pag-istorya sa mga nagkalatabo before, kag sa mga posible matabo sa inyo tag sa kagabuhi. Maswerte, pero halong lang hakundamo, kamo halong gid. Mga maswerte ninyo nga numero Libra, 8, 42, 25, 31, 14, kag 28. Maswerte mo naman ng mga numero. Hindi mo ang imong lucky color is magenta red. May nakita ko. Magenta red is your lucky color. Yes, sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Nagagamo ang pensar mo sa isa ka bagay nga dapat mo desisyonan. Pero, antes man may tapos ang adlaw, masiguro mo man ang kaugalingon mo kung ano ang dapat mo i-desisyon na tungod dara. Yes, Scorpio, mga maswerte mo naman nga mga numero 6, 42, 15, 24, 32, kag 40. Your lucky color is shocking pink. Kag sa mga Sagittarius naman, Sagittarius, mga maswerte mga numero. Mga Sagittarius, ang muning na tao, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ang investment mo bala, Sagittarius, mangin mahinay ang income mo dira. So, kung ikaw isa naka-retired o retirado, na? Okay, mas mo nga mapuslan kag maka-income ikaw ang pagpananom. Mangin plantito or plantita ikaw, Sagittarius, ha? Amo na kung ang negosyo, may negosyo kasubong, hindi namin imo income. Pero kung magbago ikaw sa pagpananom-tanom, dira ikaw mag-auswag. Ina, kung isa na ikaw ka-retirado. Ay, suwati mo ka mga numero, Sagittarius, 12, 15, 26, 22, 30, 45, kag 18. Mango orange is your lucky color. Nabatian na nato ng kabugusan sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karon niya nga hapon, sa karon nga adlaw Martes, Disyembre 29 tuig 2020. Relax lang ka mo dira, ha?
Relax lang kay si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos man sang mga commercials. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Luyag lang gali naton ipalabot man ang aton pagpakig-unong na ang pagpakig-unong sa pagtaliwan sang anay barangay kapitan sang barangay Bata, no? Si Nanay Zenaida Paduano, ang iloy man ni Congressman or Minority Leader, no? Stephen Paduano, na kay Nanay Zenaida Paduano. Sa pamilya Paduano, ang amon man pagpakigunong sa iya sinipagtaliwan kahapon nga adlaw. Okay. Alas 2:55, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, mayong hapon lang daan na itaweho. Ara sila ay Jimboy Bologna. Salamat gid sa imuan. Good afternoon. MJ Iyoy, salamat man kag kay Esther Fernandez Tingson.
Salamat gid kag mayong hapon sa imo. Churita Ferrer, good afternoon. Kag kay Jeremy Lee Kabuhayon, Trinidad Emasino. No, Lito si Condas, kag kay Ariza Lianas, thank you, kid. Okay, relax lang ka mo kaysa siningabahin. Pangamuyo kita sang orasyo emperata, din ninyo si Tita Wilma. Padayon naton nga pagpangamuyo, batok sa pandemic naton ginapangitubang ang coronavirus. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. So, salamat sa pag-upod ninyo, sa padayon na ito nga pagpangamuyo, sa pag-away sa coronavirus nga ini. Ha? So, stay safe kita tanan, kag salamat sa pag-upod ninyo sa aton pagpangamuyo sang orasyo emperata. Kay Miguel Nambong, kag kay Martin Aliling, thank you, kid. Ha? Kag kay Sir Eddie Laos, kag syempre, kay Athea Kim Eriman, salamat man sa imo ha, kag kay Teray Etchenak Anwe Blodge, kag kay Florencio Ramayna, salamat gid, kag Lenny Valencia, salamat gid sa pag-upod kay Tito We sa pagpangamuyo sa sininga hapon, kag kabay pa, no, nga mahitaga na katumanan ang aton sinigi na ampo nga may tapos ni tanan, pero sa gihapon di kita magsalig ang paghalong aton gid dapat himuon. Ha? Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Las 3 ay tunan na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Madamo nga salamat sa inyo mga palanggan nga mga tagpalamati. Tiyo naman sa ngayon pagpalam sa inyo sa pagpangalaga the result This is my life. Salamat kin kag sa inyo tanan buwas na naman kita mag-aupdanay. Ang aton Bible verse for today nga mabilin sa inyo from Proverbs chapter 16 verse 3. Commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. Sa liwat, salamat gid. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!